Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, pitsa 4 na bulan sang Pebrero, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Wala untat ang coronavirus nga isyo. Nangalapkap na ini sa bilog nga kalibutan. Ang naigo sini ang pungsod China. Igo gid bisan paano ang ekonomiya. Ginakabig naton nga manggaran nga pungsod ang pungsod China, pero subong nagabatyag sila nga daw nagsarurot ang ila sini ekonomiya sa turismo, sa produkto kag iban pa. Ang tanan-tanan nga pumuluyo didto sa Amerika nagpasugat na sa eroplano, kuwaon ang ilang mga pumuluyo dito sa China balik sa pungsod Amerika, kag iban pagid nga mga kapungsuran. That's why nga ang China daw medyo lain buot ya sa Amerika. Daw na sobrang sang piktosaw. Daw ato balang ang bilog ya nga pungsod China, daw ato balang pati pumuluyo ya sa pungsod China, daw makahaladlok na. Daw may balatian na. Daw sobra pas TV kag aro ang balatian nga ginakadlukan na sa bilog nga kalibutan. Amo ini nga daw medyo disgustado ang pungsod China sa Amerika. Posible nakabatyag man ini sila sa pagkadisgusto sa iban pa nga mga kapugsuran. That's why nga atong presidente dire sa pungsod Pilipinas nagpalayag, hindi kamo magpakulba kag hindi man ninyo pagpakalaina ang aton sini mga utod nga mga Chinese. Ako niya upod ko da nga hindi dapat ang tanan-tanan niya kay kumo Chinese siya, Filipino-Chinese, no ato balang daw nalatna na sa siyang balatian kag daw makalalato na ang iya sini personalidad sa mga kapungsuran. Pero hindi naman ako konforme nga hindi ka dapat magkatahap kag magkahadlok, natural na iya sa balatyagon sang tao, basta gani may makamamatay nga balatian, gabatyagin na iya sa kabalakag kag kadlok, natural na iya nga balatyagon sang isa ka pamilya, isa ka personalidad sa bilog nga kalibutan. Bisan anhon mo na, hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magpanik, ang tao mabatyagid kakulba. Hindi man lahog-lahog mo, tuod sa pungsod China ina, nagakatabo, pero naglaton-laton na siya sa nagkalain-lain nga kapungsuran. Hindi ta mabasol yung pumuluyo nga magkadlok, magkabalaka, kung kaisa daw, hindi naman tsindihan kung anong himuon, natural na nga balatyagon sa tao. Pero hindi naman kuya konforme nga kung makasugata sila Chinese o kundiin nga bahin dire sa aton pungsod Pilipinas kag iban nga bahin sa kalibutan, ato ba lang daw ginakangil-aran, ato ba lang daw may balatian na, ato ba lang daw makalalato na gid nga daw nagtapik na gid sa iyang balatian, hindi naman na mo. Daw para sa akon sobra nga piktos na. Sobra naman nga pagpakanubo, sobra nga pagpakalain sa aton mga utod kumo dito nagalin ang coronavirus. Ambot silingon ibutang ta sa husto.
Ano gibala nga lugar ang ginalinan sang virus? Ano bala ang natukian sa aton sini mga doktor ka mga eksperto? Ang ibante gilabantayan mo nusto? Kung daw may duty diferensya nga daw panilagan nila nga daw may ara kasintuma, kwarantina man dayon, kaginabutang man sa mga hospital. Hindi taman pagpatama, no? Ang buot silingon, bla daw, ato balang kung Chinese ka, daw makalalaton ka na, daw balatianon ka na. Ako niya, hindi naman na kumpurme. May mga utod kita, may mga amigo kita, mga Chinese, bisan dito sa Manila ko, no? Daw kalain blas ang pagpanulok, kalain sa ila pagdamod, ang paglikaw sa mga Chinese national. Inaya daw hindi na naamo. Daw sobra naman ina. Nga ang wala labot ya, kumo ang coronavirus na galing sa China, ang tanan nga ng mga Chinese national daw may balatian na, daw toblan daw may aro na nga ginalikawan naton, sobra na na. Hindi naman naamo. Daw kalain naman batyagon sinaya. Bisan ako gabatyag na ko nga daw kuan bala daw kinahukman mo na ang tao nga wala pa gani. Ang balatian dito China matuod prote mga Chinese di wala man niya sa balatian nga coronavirus nga tublang suso maluoy ka sa aton mga utod. Sobra naman na. Daw hindi naman amo. Kulba yes, panic jutay. Pagatipan kag paglikaw balatian yes, wala question na ya. Pero hindi naman sobra nga daw ang tanan nga mga Chinese naton nga mga utod dire daw matublang daw may kalalato na nga balatian at tublang daw siling ko daw TV kag aro bla nga ginalikawan naton inaya nga batasan daw nasobrahan sa piktos daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38 na mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
Mga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon, aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon, aksyon, radyo, salamat sa Philippine Standard Time, las 6:41 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga aktibo ini siya nga panakot, phytochemical, antioxidant. Panguntabla sa nangahubag nga atay, cirrhosis, cancer, kag iban pa. So panugyan naton sa aton mga kauturan, abi mag-DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Panubo pa ini sa blood sugar kag kolesterol. Para sa ikaayong lawas, DTX 500 ang aton kinanglan adlaw-adlaw gid nga tanan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Tandugon ko ni makadali ang Senado pagi sa Senate Foreign Relations Committee sa pagpanguna ni Senador Aquilino Pimentel magapatigayon sa hearing angot sining Visiting Forces Agreement. Sa Wibes na, ano ini nga resolusyon? Senate Resolution 312 nga gin-file ni Soto, Minority Leader Franklin Drilon, kag Senador Ping Lacson. Ano ini? Nagapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte i-reconsider ang plano sini nga untato na ang Visiting Forces Agreement. Suno sining mga senador, untato naton ang aton kasugtanan sa Amerika, bangod lang sang kanselasyon sa US visa ni Senador Ronald De La Rosa. Isa ka tao ang ginkanselar daw uruton taya ang bilog nga pungsod ibutang naton sa kompromiso. Tunan anay sang maayo, suno sining mga senador. May ara kita nga tawag Mutual Defense Treaty. Kag may ara kita Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Estados Unidos. So, talakayon ini sa Senado. Pagatalakayon sang mga senador, pila ka mga senador nagaduso gid nga kinanglan tun-an ta maayo. Kon bala maayo ini, benepisyo bala ini sa pungsod Pilipinas kon unta-tonta ang Visiting Forces Agreement. Man kabudlay ang aton security, ang aton ekonomiya, damo lang ang mahimo maapektuhan sini. Ang aton sini ginatawag military aid naton, information sharing naton, financing naton, technical assistance naton nga ginahatag sa Estados Unidos. So tun-an ini sa mga senador kag nagapangabay kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-konsiderar tun-an anay sa gusto antes kita mag-terminate o kung antes naton untaton ang Visiting Forces Agreement. Nga para sa akong gusto man, pungkuan anay pagkatapos tudan mayo, makapayo bala ini sa aton pungsod. In terms sa ekonomiya, sa seguridad, kag iban pa. Kung makapayo sa pungsod Pilipinas, go. Pero kung daw medyo makahalit sa ekonomiya, security, kag iban pa, abi, padalmat, itunan tanay sang maayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Diri kita, kung gusto ka mag-loan, lasing magproseso sa papilis ninyo, nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka mo makadto. Federlep Lending Corporation. Ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May satellite silang opisina dira sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. May ara man sa corner Yungke, Calle Goria, La Carlota City. May ara man sa Calle Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, now na, nubo kayong saka dira sa Federlep Lending Corporation. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Daw bago ng city administrator, kaya daw nag-submit na sang resignation si Attorney John Orola kay Mayor Bing Leonardia. Pakiginon-anon sila kapon sa katapo sa media, daw maayo man na. Nagpasalamat man si Orola sa kay Mayor Bing sa oportunidad na ginhatag siya bilang city administrator. Nagsugod siya daw July 1, 2016. Pero silang ni Orola hindi magkabalaka. Bisan ara na sa sagwa, sige gyapon mangin espesyal gyapon siya.
nga consultant para sa pila ka mga ahinsya sa gobyerno labing gid sa turismo kag iban pa. Sino ang gin-appoint ni Mayor Bing Leonardia bag-o nga city administrator sugod subong nga Pebrero 4 subong start na sa iya trabaho ang anay konsihal man sang siyudad sang Bacolod. Sino ini siya? Si anay konsihal Imang. Amo ini siya ang magabulos bag-o nga city administrator. So ambot silingon, may bag-o kita nga administrador sang siyudad sa Bacolod. Pagkatapos nga mapahuway na, medyo luyag naman siguro ni Atty. John Orula nga magbulubakasyon naman sa iban nga kapungsuran, magpulupahuway sa trabaho sa gobyerno. Puwerte man mo, halin sa politiko, pakadto sa gobyerno nga trabaho ni Atty. John Orula. Ihatag mo ni kay Orula, puwerte man kapisan nga pagkatao ni. Wala man untat ang trabaho, pero ang manami sa trabaho yalin sa una, halin sa nagpolitiko siya, kay ang ginauna yablay na iblang para gid sa benepisyo sang mga kautura naton dire sa siyudad sa Bacolod, no? So ginapasalamatan naton ang serbisyo ni Orula dire sa siyudad sa Bacolod. Gusto ni sa magpahuway. Magamo ng edad mo, dapat mapahuway ka naman, no? Dapat tagaan mo na kay gayunan ang lawas mo, magbulubakasyon ka be dito sa China. Ay, hindi lang na sa China. Sa iba lang na yung kapungsuran kay may coronavirus pa, no? So, good luck ka. Kagabay pang enjoy na si Atty. John Orula sa iya sinipag buhi na sa iya obligasyon sa siyudad sa Bacolod, pero padayon nga mangin consultant sa Dakbanwa sa Bacolod. Kag-welcome kay Konsehal Imang, bag-o nga city administrator sang siyudad sa Bacolod. Kabay pa na kung anong nahimo ni Atty. John Orula, masubrahan pa ang himuon ni Imang para sa buwas tamlag kag kaayuhan sang Bacolod. No? Action Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life extension. Pinapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas ka balance
balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Uy, kulang ka bala sa vitamina, vitamin E, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc kagiban pa. Kinanglan mo ang Evergreen Herbal Capsule. May problema ka bala sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin. Kinanglanon mo ang Evergreen Herbal Capsule. Nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasagkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Bakal na tilawi ang Evergreen. Mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa balita.